During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 4:41 Aksyon Radio Philippines Standard Time. This time check is brought to you by Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga aksyon reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Hey! 43 minutos nakaligas at tag ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Masiluwat na mayong hapon na naman. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya. Yari kita sa Pizza Nueva na Martes nga adlaw sa bulan sa Marso tuwig 2021. March 9, 2021. 9 ang numero subong. Ang numero 9 mga ka-aksyon nagkahibalo-bala kamo. Nga may mga istorya magali sa likod siri, no? Ang masimamabatian naton ako na number 9 na paghahambalan namong Lucky 9. Ano Lucky 9? Yan na hampang na sa no? Ang siling kita 9 mga ka-aksyon, number 9. Inatawag mo na nga longevity. Daw pareho lang sang pansit nga long life. May malawig nga kabuhi. Ang bantog nga istorya sang numero 9 makakaksyon among numero sa isa ka brand sining material. Ining battery. May number 9 na kag may kuring. Di ba lang battery nara para gyapon eh. Yang kuring makakaksyon ginasiling sa mga kategurangan. O kung na mga tinuga sa to bala sila sa nga pagpati. Nga mayara sang siyam kakabuhi. Ang number 9 sa kultura sa mga Chinese. Nagasiling mga ka-aksyon nga tiya magluwas sa numero nga 6 kag-8. Ang mga Chinese people na hiligan man nila gali ang number 9. Ang ginatawag nila ining Ziu. G-I-U. Ang bot sa lingon sa mga ka-aksyon is everlasting. Ang malawigon isa tiyon sang Valentine's Day, dito sila nga lugar. Ang mga lalaki ito maka-aksyon per may nagaregalo sang 99 o kon 999. Kamanga roses sila nga kahagugma. Tanda o kon patimaan sa ginatawag nga eternal love. Dari sa aton sa Pilipinas, ano yung istorya? Ano ba lang naduduman nyo kung number 9 ang paghahambalan? Ang isa dara maka-aksyon, timo na yung hampang alaki na ini. Baraha! Damo sugarol dari sa Pilipinas. Kung kaysa nag-ilinaway pa. Kung kaysa nag-lalisay pa. Pagod man sa may ara sa nagahimo nga pagpandaya.
dinayay sa sading hampang nga lakinain gani. Mayara man gani kuno ginatuwag nga lakinain go. Ano yan? Lakinain go. Isa ini kasimple badasig kag makagalanyat nga sa isang hampang sang cardman sa mga Filipino porote sa mobile ini. Hampang ini sa mga tao kuno nga may maayo nga diskarte. Amo ni guro mga tao nga ginatuwag bala nga mga maro. Ini mga hindi bala mabindihan. Ini mga dalag ko ulo kun sa mga binugoy pa maka-aksyon nga sugilanon. Sa sading hampang ni pwede mo hangkaton ang milyones ka mga tao. Ang milyones ka mga manoghampang online. Portero. Pero naghampang magkamudara sa nandari-sari nga hampang nga may angot sa number 9. Importante hindi lang maghalak ka pataba sa hampang. Hindi ka mo pagka-addict. Bangon basi pati utok nyo bala kapabinsaron. Magkorte naman 9. Nagasaka naog. Nagasaka naog. Di bala magsulat ka sa number 9. Sulat ka mo bala pasaka kag nagapanaog. Basi magabo nang iniso ng utok bala. Gasaka naog. Kaya ang guwa sina sa ulihi magabamo na magsige-sige. Ang guwa nyo na simple lang buwang. Yung mga buang ano balang ginahimo nila sila nagaisahanon nagalakats dalan magka-aksyon ayban gani ba si Malin nato nakagwa na sa kalibutan blaw kaysaga lang hala lang kalakat nga lakat nga siling obra mo kagamo ng mga tao ginasiling gaway sa problema kagamo na sila mga tao nga kuno hindi makatraka silang COVID-19 implementasyon sang wearing sang face mask at face shield. Ang mga buang gasok-sok face mask kita nga bubuang gasok-sok face mask why giday mayara mang guro porte inang buangit lang naglabots buang istorya ta sa number 9 ba inyo ka-aksyon na Marlon Hirabaya Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Ano mga balita una kita sabahin sa nga balita lokal, balitang bakuna. Ano ang epekto? May dapat sagan nga balain, may dapat sagan nga kayuhan kung hindi maintindihan. Ang dapat sagan sa mga tao dire sa Bacolod nga nabakunahan. Binturo ka na sang bakuna agod ipantapat ini sa kagaw nga korona. Kamusta na balang inyo sa nga dapat sagan? Ining bakuna nga ginatuwag Sinovac dito inigin manufacture sa pungsod sang China nga abyan kuno sang Pilipinas ginpadala diri sa Pilipinas donasyon para bakunahan una ang mga ginatuwag nga mga frontliners nga maning permi expose masami expose sa mga pasyente nga ginadudahan pa lang o kung pati gani sa mga nagapositibo na sa COVID-19. Sa Suransa nga Bacolod ang pagpangbakuna nagsugod na maka-aksyon sa probinsya naman nga level. Ang bakuna manog-abot pa lang. Kung hindi subong nga hapon, kung hindi subong nga kasisidmon, kay as of this hour, sa sading mga minutos, webe kita sang information nga nabaton, nga nakaabot na man ang Sinovac vaccines diri sa Negros Occidental kay duwa ka mga adlaw ang ginapaabot mo kundi ba tigayon nga mag-abot sa mga hapon o kung malit-lit karo sa gabi hindi sa hapon di karo sa gabi laban-laban nga boss aga mag-aabot gid ang ining Sinovac vaccines diri sa Negros Occidental. Sa gihapon ang bakunahan din yung maka-aksyon ng mga medical frontliners. Kaya muna sila ang ara sa priority list sa nga to sa gobyerno. Amo din silang dapat nga unahon kay sa nasilintara. Amo din sila ang masaming expose. Kag among nagatatap sa mga pasyente sa COVID-19. Suspected pa lang o kung COVID positive na.
Amo ni sila ang mga nag-aalulubra sa ospital. Ang sa Negros Occidental, mga medical frontliners nga una bakunahan. Ang ara naga-duty, ara naka-destino, ara naka-assign sa Silay District Hospital. Ang Silay Silay Provincial Hospital. No, amo ni sang hospital nga napaydalom sa gobyerno nasyonal. Amo ni sang ginatawag nga Provincial Hospital. Hindi kay ang diri sa Bacolod. Ang diri sa Bacolod yang tawag na is Regional Hospital. Kay under ina siya, napaidalom ina siya sa Regional Office. Hindi ina Provincial Hospital, ang hospital dis Bacolod ho. Ang hospital dis Kilid ta, Regional Hospital na ya. Ang matutuod yan nga Provincial Hospital, bangod na paidalom siya sa gobyerno nasyonal, ang Teresita L. Alandone Provincial Hospital sa Sudad sang Silay. Kaya mo na mga medical frontliners sa manang una sila nga bakunahan sa ginapaabot nga Servac vaccines ka iga-deliver diri sa aton. Din bagid nga mga medical frontliners, Cadiz District Hospital sa Cadiz City. Lorenzo Zayco District Hospital sa Cabancalan City. Kag sa Valladolid District Hospital sa Banwasang Valladolid. Din ipatigayunon ang pagpamakuna mismo sa Silinga Hospital. Ang preparasyon ara na, plastado na. Ang mga vaccinators handa naman sa pagpangbakuna. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang bagid ang mga balita sa bahin sang lokal. Bacolod City Animal Welfare Task Force gintukod. Bot silingon hindi lamang task force nga magatutok sa pagresolbar sa mga krimen nga pagpatay diri sa Bacolod ang ginatukod, kundi task force man para sa pagtatap sa mga kasapatan diri sa syudad sa Bacolod. Di number 1 sa may pinakadamo nga inasagod nga sapat diri sa Bacolod ang mga ido no? Amo nang pinakaabiyan, ang pinakamalapit sa tao ang ido. Pero damo nga mga stray dogs diri makakasusunod sa Bacolod. Ang nagalinapta lang, isang una ginapang dako pa ni makakson sa ato sa ringa syudad. Ang mga stray dogs kamanti ang ido, hindi pwede nga makagwa sa compound sa imo sa ringa balay mo. Was nga makagwa ang ido sa compound sa imo sa ringa balay, kag makakagat sa nagalabay da sa salabton mo na. Ang balayaran sa pagpabakuna kontra rabies sa ginkagatya, ikaw ginamabayad. May arasang ordinansya na ang surat sa Bacolod. O kung may ara na sang lokal nga kasuguan ng Bacolod City na hindi pwede mapagawa sa compound sa balay ang mga ido. Pero paano mo hindi mapagawa sa compound sa nga balay mo kung ang imo sa nga balay o saran mo isa lang kadangaw? Ang dingding mo, pader mo na. Ti ang ido mo, buran mo man kwarto, sunod sa balay mo, yung mga plastada. Ti ang iban mga ka-aksyon, pinabayaan na lang mga ido. Ti ang ido ga layaw kon kaysa, nagakadto sa mga ginahaboy, sa mga lugar ginahaboyan sa basurahan. Ti mayara kita sang Bacolod City Animal Welfare Task Force. Una sa balita, una sa aksyon. Damo na sang nagpipi, nagmuno sa ako, umpisa pa rin nagligad nga bulan. Siling Action Marlon na ang senaryo politika sa Bacolod City man. Kaya may aral ako nung ginawa ng mga ngalan. Sige. Monohon tala na yung politika sa sunod sa Bacolod kag probinsya. Sa probinsya nga level do ay patanto sa mga nagatiuhaw ng ngalan. Tina siling man sang kalabanan nga ang pagplastaran ay sa mga posible kandidato nga magataya man sang ilas ring palabuton ang ilas ring ikasarang sa arena sang 2022 nga eleksyon. Damo sa nagasiling nga malayo-layo pa kuno, di ko pati Kay gaman, likom sa inyo sa ring hibalo, likom sa hibalo sang publiko, damo-damo na sa mga nag-ilistoryahan ay sekreto sa kapihan.
sa rumbuhan, sa pradahan, o kon sa puluyan. Iban ganyan gamitin ko sa malayo nga lugar mo, sa ila sa ring rest house, para hambalan ko na sinong pwede butang sila sa ring listahan. Sa Bacolod, ti sentrohan tari. Ang sa Bacolod, mga ka-aksyon, ang tandem sang trio sang ginatawag Grupo Progreso. Ti mga incumbent ini, ginasiling ti pag-unyapon. Natural na ka mati ara sa las pwesto. Now kung incumbent ka mga ka-aksyon, sige nang imo sa nga pagserbisyo sa mga pumuluyo mo. Ang pamangkot sang kalabanan kag nagapamangkot man sa aton gani. Kung nabala sila ni may yara sa mag-enkwentro sa ila. Subong angalan amat-amat nga ginapahamot sa mga tao. Sang saring posible nga mag-enkwentro sa ila, pero ang pamangkot diri kung mayara gidayhan sang makontra sa subong incumbent mayor, vice mayor o kag congressman, subong medyo hilaw pa eh. Kung sa mga tinig ang mag-aksyon medyo lagdos pa o kung balot tanog dangon tub-tub subong mag-aksyon hasta malang ganit pabati-bating nila sa ring ngalan nag-aatras abanti man may ngalan sa negosyante nga sadto makapila naman ka beses nga nagpapili gani is Bacolod pero ang dadagatan baldas uli yara man nga tapos ng termino sa isa ka posisyon maka-aksyon kag naghahanap man gani nga magdumog este magsalom sa mas mataas-taas nga posisyon pero ang pamangkot subong kung pamangkoton mo na sila puro lang wala nagalungo man ang ila siring ulo pulo panilag paguro ni sang sitwasyon dari sa Bacolod basi kung mag-arangka sila bala basi kung hindi lang tangkungan ng ila siring tupan kundi pati turugban kang kamutihan la. Sa mga nagpamangkot kung sino ni nga mga personalidad, hindi ba naton sila pwede papalayag kay pinamangkot man? Way pa man sila nag-confirmar. Karon ko nunahan naton sila. Sigaw mag-react mamla, maghambal sa ngay. Bahay ko naghambal nga ko ha. Wala ton tari. Ay sa rasalintara ang ginahimo nila sila nagapanilag pa sa pulso sa mga tao. Ay, kung alang-alang hindi magpilita, kung desidido halabalbal, agpaninguha kamo kung paano nyo mapapati ang mga tao. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, ang pagpatay sa pila ka mga opisyal sa gobyerno sa Pilipinas problema sa gihapon kung paano mapahagan-hagan man lang damo naging armas sang mga tao diri sa Pilipinas, no? Ang sitwasyon sa Pilipinas subong ang pagpatay sa tao daw naandan na lang mayara sang panibag-o na naman nga krimen nga di basta-basta. Krimen na nga nagpatay sa alkalde sang Samar, si Calbayog City Mayor Ronald Aquino. Halin ni siya sa paghampang sa Tines. Kag halin sa paghampang sa Tines, nagsakay siya maka-aksyon sa isa nga salakyan. Agod kunta nga magpadulong sa lugar para magtambong sa birthday party. Sang iya sa nga bata mga ka-aksyon. Tigin paabot paniguro sa bata niya. Bayi magkaabot ka manti tiniro ini. Sakay sa SUV. Sakay siya sa sports utility vehicle. Sinundan gali siya sang isaman ka van. Ag tiniro ang mga upod sang mayor ni nagbalos mang tiro. Siyempre may upod ng bodyguard ang mayor mo. Pero ba lang ang obra sang bodyguard pangapinan ang ila sa ring amo, ang ila sa ring pangalagaran. Kaya pagkamo ng sitwasyon kung ikaw bodyguard ba ka malagyo. Siyempre balos ka tiro patay kung patay ka. Basta bodyguard ka mga kaksyon. Tinagbalos tiro ang mga bodyguards mga kaksyon. Ang resulta halabas na isang tiro. Ang patay ni Anom. Lakip diring alkalde. Kagduwa ka sibilyan
ang duwak espilyante maning serbe nga bodyguard sa alkalde. Aring talalo pang doon di. Ang tatlo ka mga nagkalabatay maka-aksyon miyembro sa pulis. Una sa balita, una sa aksyon. Ari na naman. Ha? Basta gani kilala nga personalidad, negosyante man ang opisyal sa gobyerno ang ginpatay diri sa Pilipinas dasig ng pagtukod sa nga task force. Di ba kulod ang task force para sa mga animal? Tinay Task Force Special Investigation Task Force. Special pa ganiya para tutukan ang pagresolbar sa kaso ngani. Ang PNP Regional Office Subong hindi pa makahambal nga ang natabo misencounter. Ari naman o. Ang misencounter nga balita maka-aksyon tinagaan nga misencounter hasta Subong sikat pa nimo. Kaya nga aman way pa niya magtaw-tahaw. Ining problema, issue o kung ang natabo bala nga pagtiruhay man to sa mga katapo sa piliyak pulis dumduman nyo to dito sa Quezon City. At medyo klaro gito yung misencounter o kung miscommunication, way pag-intindihanay o kung nagagwa man tong anggulo na basi kung naging sit-up sang sindikato sa illegal nga droga. Una sa balita, una sa aksyon. Di kung mag-amogin man na kung gin-sit-up ginan to sang dako ang sindikato sa illegal nga droga, siguro ang mayor-mayor sa sindikato to subong barangisi mo. No, sila gahambas ko kita nyo. Kita nyo gipangita nyo. Alay, subo lang maka-aksyon. Balagay, mga parehos tropa sa gobyerno mo. Ang mga nagkalamatay maka-aksyon. Damo-damo video ang naggaguluwa mo, di ba? Kay amo to nga time, damo-damo sang tao nga nakakuha sang recorded video daw. Akin mo lapit isa ka oras ang pagtiruhay. Daw mga kabataan lang hampang-hampang balay-balay mo. Di ara sa dalan nga damo sa nagalinabay nga mga salakyan. Nagaparada nga mga salakyan nagtugatos ang grabe nga traffic mga kaaksyon. Damo sa mga videos nga nagginuwa samtang nagatiruhay. Nato pag ito nakita ko video nga ang nagatiro aksyon Nilmar mayara sa dalang inang daw food delivery bla. Siling ko ano ato? Nagpakuno-kuno nga food delivery. Mayara siya square nga dako sa likod yung nga ginawa serbido dapsak bla. Pero nakatiro sa kontra niya. Kurti mo. Di anom gintong mga nagkalabatay mga kaaksyon. Ariyo, bago naman nga problema naton di. Ginadudahan, ginapatihan nga misencounter na naman. Nga aman. Atong misencounter sang pulis kag PDEA nagligad nga mga inadlaw sa Quezon City. Amo to naging basihan sang sining idaduso nga pagpatuman sang policy reform. Dapat may reforma sa pulisa sang PDEA kag PNP. Di na mo naman sa mga policy pulisa nga gen reforma. Nagabalik-balik yapon na ning sahi sa insidente. Ngani? Subong ang misencounter nga issue sang PDEA kag PNP way pa ni maglaruhan kung sin-og gintong manabat sin-ong may sala. Subong ari naman. May bag-o naman nga problema mga kaaksyon. Nga ginadudahan misencounter kay ang natabo sa kay Mayor Aquino kahapon na ni Domingo. Ginasiling nagagwa nga ang nakaengkuwantro sang grupo sang sining alkalde among mga katapo sang Samar Police Drug Enforcement Unit. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bot silingon atong van nga nagsunod sa salakyan sa alkalde, mga pulis ato. Dito muhaw ang natuwag misencounter. Basi gindudahan, why magpati ang pulis, pwede man naman ni senaryo. Why magpati ang pulis, nga itong ginasundan niya, alkalde, mayor, galing nga sakay. Daw hindi man pwede, kaya ang salakyan sang mayor ho, lantawan nyo bala, laba sa nga van, siguro tiway na plaka, way plate number eh. Ay basta mayor nga mayara sang bodyguard for security reason, why na
butang sa nga plate number ang salakyan, or kung misencounter gid man ang natabo, base ang target sang pulis amo-amo sang salakyan nga ginsakyan sa alkalde. Di ba? Kung mayara gid man sa gina-target ining pulis, Samar Police Drug Enforcement Unit. Tiyang operasyon na kasentro sa kampanya against sa illegal nga droga. Sa saniya katabo subong sa Pilipinas mga ka-action ba? Oo. Di lang niya pangilamos mo. Kunding gwa siniya mga ka-action, yan daw naligo na gadya. Sang mga hitabo nga hindi mantindihan, magluwas sa COVID-19 nga problema, linalisay sang mga maalam nga mga persona angot sa COVID-19 vaccines. Ariti may kakatabo pa nga nagapadugang gumon sa pensar sa mga tao subong diri sa Pilipinas. Ang kalabanan ng mga tao subong haluso ng mga ka-aksyon makakaon sa nga 3 beses sa kadlaw mo. Pagod man sa ning krisis sa gindadalagin tuga sa COVID-19 nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ginaibal sa nga balita sa bahin sang nasyonal? Sinaong luyag sa inyo hatagan sang kwartas ng gobyerno? Di bayaw ka mo ti LBS, di ba? Hands up, hands up. Baw, damo ginag hands up po. Karang nag-hands up, gid ba? Isinaw ba lang hindi luyag nga tagaan sang kwarta man, ang ginatawag nga ayuda man? Alos taran guro nga taos kalibutan, labi na daris Pilipinas. Gusto gid sang kwarta. Ang ginaduso nga paghatag sang another na naman nga bulig pinansyal, ang tawag sini ayuda, sa mga tao nga nawad-an sa trabaho nga hindi lamang napiktuhan kundi nga kuriit sa anto subong sa ginatawag nga unemployment. Ang pamangkot matigayon gidayhan, andaris makulo sa libuton, damo pa di mga hotels and restaurant mo. May hotel ganit dara sa mga area sang Signang Airport dalang Araneta bla, nalawaan na lang. Gakalawaan na lang dara sa tubang sang Gaisano City, bla kita nyo na. Dalawaan na lang kay manti dugay-dugay na nga naka-close. Tamo pagig na mga hotels makaksyon kag kalan-an way pa nag-abre. Ang balita mga kaaksyon nga ang Malacañang subong adlaw Martes nagsiling sa online palas briefing pagi sa kay Presidential Spokesperson na Harry Roque. Naghahambal sa nga subong way malakip sa mga natun-an sa gobyerno nga plano ang pag-implementar sa pagbanagtag liwat sang kwarta kun ayuda. Bisan nga damo sa gihapon subong sang wala sang obra ag hindi pa makakita sang obra bangod sa pandemya. Subo ni nga balita mga abo sa mga aksyon. Pero kung liwat gid man ni badayon gid man ni amat abo sa di ikatatlo nga trans na nimo. Di bla? Kung badayon gid man nga papatuman ini mag-aksyon ang liwat nga paghatag sang ayuda. Bow, tamo naman ni sa mga opisyal daw. Mag-ala ido ang batasan. Ido bla nagahagal-hagal, nagadiwal-diwal ang dila bla. Nagatakam-takam sa pagbulsa sa ayuda. Nagligad to kundi may istrikto nga community quarantine nga ginapatuman sa Pilipinas. Ang gobyerno nang hatag to makaaksyon sang 2 kabahin sang cash aid sa mga low-income families. Ang iban tong opisyal sa barangay, nagarahara to, ay iban to nangita kita na sang ideya kung paano makakwarta. Diri sa Negros Occidental Bacolod, may lumukdog ito sang kaso kag subong gani ara pagani suspendido mo. Suspendido sang tunga stuig. Pero ang iban sinisila na talaga na kuno magbalik sa sunod ng simana. Pero may mga report ko ba lang nabaton? May mga report nga nagaginuwa mga kaaksyon nga may ara nga nasuspender nga basi hindi makabalik. Kay tunog ang balita.
nga may ara sang dugang pagid nga kaso o kon suspensyon nga tubangon. Ang report base kon tabuon gid dala nga nagahilapit ng adlaw sang pagbalik niya sa posisyon. May another suspension kuno implementar o inaano inik batuod man. Sinuayhan sa mga nasuspender ang may another suspension. Balik ta sa ringgit duduso sang pila ka grupo nga pagpanagtag liwat sa ngayuda. Kasiling sa Malacanang way pa sa ilang sa nga options sa subong. Ang hambal ni Roque makaaksyon ang una subong nga himuon niya sang gobyerno. Among amat-amat nga pagbukas sang ekonomiya, bosilingon pagbukas sang madabo-dabo nga negosyo. Ikadua ang expansion sang age group nga pwede makagawa pwede ang may limitasyon ng edad subong sa mga tao, kabataan kag senior citizen. Pero piyaran nyo, damo galagaw bata mga tigulang Ang istrikto lang sa mga malls, kaya hindi kaya kasulod. Kung tigulang ka, kung bata ka. Kung sa downtown area na ho, mga dalan na, damo gagawa sa mga tigulang kabataan Kaya manang duha maka-aksyon ang expansion sang age group nga pwede makagawa. Ikatatlo dire, ang pagpadamo sang transportasyon nga pwede na makabiyahe. Mandara gapon may mga baral-baral gapon may mga kanina plastic na butang mo sa mga di pasahe nga salakyan. So may ara gani salakyan nga way ng plastic. Gisi-gisi ng plastic, ang bilhin pisik na lang. Di ba? Mayara naman nga may bilhin tuod nga plastic, pero ang plastic tunga na lang. Ayo, las 5:12. Action Radio Philippine Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Abar sa mga tirion pala si Platan naman ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod Subong. Sa mga lugar ng nalabayan sa ato sa patrol. Ang trafiko basta mo ning oras sa las 5 mga ka-aksyon. Kung kaisa mabutang ka sa Dimalasan kay may arasan pila sa di ka mga sinantikanay aksidente nga nagaluntad. Labi na sa duwa sa di ka mga mayor nga dalanon. Importante ni nga may baluan sa ato sa di mga aksyon kung diin nga dalan. Diin nga area o kung areas nga pwede malabayan nga di maipit sa problema sang trapiko. Grabing salakyan sang mayor sang Kalbayog no nabadamo igo sang balaho. Perte. Arin ang patrol with Action John Diaz. Action John, observation report ngayong hapon, please come in. Dako siguro aksyon ang mabulig sa mga motorista nga diri na sa dalan Lacson nila bina diri bila sa may North Capitol Drive siring ginakayo subong nila kabalo ka ang na din sila action mars ang traffic lights na subong ang North Capitol Drive dalan Lacson diri bila sa sang Seda Hotel mismo no diri sa isang ansang lagun kag ang Seda Hotel Action Mar mabutangan sila subong sa traffic lights. Actually, na plastar na, natakod na gid bala. Ang isaya, diri sa tubang sang Chicken Deli, diri, ginakayo subong, no? Ining pundasyon sang butangan nila sang traffic lights Action Mar. At least kung may traffic lights na, diri sa may North Capitol Drive, maganagan ang traffic situation. Diri kabalo kami mga tion, gid nga pinagusto mga salakyan, nga diri nagalabay sa North Capitol Drive, siri ganing hapon, no? Light to moderate ang sitwasyon sang traffic o maka-aksyon kay bangod nga karamo sa mga pribado nga salakyan. Ang mga salakyan nga ini nagakadto ni sila is either padulong diri sa baybay nga porsyon pa Capitol pa Provincial Capitol, ang iba nabi pakadto diri sa isa ka mall sa likod sa Provincial Capitol Action Mall. May araban mga salakyan nga dito pakadto sa may reclamation area. Rason kun nga kadamo gid sa mga salakyan nga diri nagrabay mga ka-aksyon sa bahin sang dalan na Lacson, labi na diri sa North Capitol Drive dalan Lacson sining hapon. So bangod sining mga development siguro nakit-an sa Bacolod Traffic Authority Office nga kinahanglan gid man mag-install kinahanglan magbutang abis ang traffic lights para maganagan ang traffic ko sini diri. Once may sistema na ang traffic situation diri sa area,
sa North Capitol Road, ma-influensyahan kung napiktado man siya diri ang dalagan sa trapiko along area sa 11th Lacson Street to dito sa area Makaksyon, Sandalan Ramos Lacson. Kaya once gani nagaginutok ang salakyan diri sa may North Capitol Road, expected mo paglabot mo sa may 11th Lacson Street, 18th Lacson Street, 17th Lacson Street, medyo nagaginumon-gumon gidmandra ang trapiko Makaksyon na ilabi na ko mga rush hours na mga muslimi mga oras las 4 to las 6 medyo kun las 7 sa gabi mga kakaksyon. Gani sa nga ako nakita rin nato ng kabugusan nga daran aksyon Lacson, gawin mga ka-aksyon diri sa bayan naman sa area sa provincial capital Agon. Makabig naman diri nga live to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghahambalan. Ako diri sa bayan mga ka-aksyon sa Burgos, Lacson. Nagagana, nagafunction ang traffic lights pero mangod sa karamoon sa volume sa masalakyan. Ganagraway sa ring hapon sa mga lugar, makabig diri nga moderate to heavy to heavy naman ang traffic situation. Ang namin sa diri, kay kung diri ka sa Lacson, Burgos, Lacson, Rizal, Lacson, Galo, Lacson, mga ka-aksyon. Do kada mo sa masalakyan mo sa ani mo sa dalan nun, pero importante tayo yun bra ang bigahe sa mga salakyan mga ka-aksyon. Ang flow sa mga salakyan makita natin doon ang nagapunsok, wala nagatiner, hindi madugayan ang mga motorista nga nagbabayo siniman nga hapon. Amo ang sitwasyon sa Lacson nga area. Pero isa ka lugar ng katuan sang patrol, kabili ka diri kami naglusot sa barangay Villamontejo, kay kung diri ka maglabay sa area sang Dalam Burgos Lopesaina, diri sa tubang sang Burgos Public Market, perti ka gutok ang traffic sila dira. Basta mo sa ni oras, may mga di pasay nga jeepney, nga ang ruta, di pa Santa Fe, Fortune Town. Alas na nandra, naglabay mga kakso, kaya respektaron nga makabig diri moderate to heavy, to heavy, ang traffic situation from Burgos Public Market, goy mga kakson, sa Burgos Lopesaina. Isa ka technique diri sa either kung kabalo ka sa may diversion road, pwede ka kalabay. Kung ari ka diri sa may areas ng Burgos, pwede ka na mag-action kalusot la sa may Arco, dira sa Barangay 17, palapos ka sa may Iglesia ni Cristo, dira ang simbahan, then okay ka sa Hilado, mag-action. Paglabot mo sa Hilado, pa-north ka, dire-diretso ka lang, then paglabot mo sa tubang sa isa dira ka kalanaan, kag bangko mismo, maliko ka pa to, kaya mo ng shortcut pakato sa may Lopesaina. Then paglabot mo ng Lopesaina, mag-action, balik ka naman pa south ka direksyon. Paglabot mo sa may L.A. Agustin, o kung may mas kilala nga danan ng Agustin, pwede ka left turn. Kaya ang left turn mo sila dira, mag-action pa, sulod, kinada sa may barangay Villamonte. E then dire-diretso rin na mag-action, may mga lulutsama dira, para ka lusot ka naman, going digto sa may circumferential road. Kung east nga portion sang syudad ng imong nga kadtuan, mga shortcut ini siya, agud nga hindi ka diri matamaan sang traffic sa Lacson nga sa Burgos area. Kaya from Burgos Public Market, Burgos Lopesaina kon Banga Patso Makaksyon, going diri sa may Burgos Circumferential Road, perti kabugatan dalagan sang trapiko sining hapon. Moderate to heavy to heavy, may mga cases pa nga bumper to bumper traffic situation. Ilabi na Makaksyon, Lunes kita nga daan, mugdi tiyempo nga kramo o kon Martes kita kramo sa mga kaksyon nato nagasinumbali na kadto sa pila ka mga ginatrabahuan sila sa lugar ton. Di ba pa pauli man sila tag sa mga lugar. At least kung nakalabot ka na circumferential road, sulhay ang buhay na ikaw kung nagabiyahe ka sa salakyan nimo kung imo direction pa north or pa south mga ka-aksyon. Kung diri ka pa north, ika taway diri sa may homesite nga area, Burgos Circumferential Road sa Gyapon. Nami dira kay nagafunction kinada yung traffic lights. May system gid, kung kay isang problema lang, kaya ginareklamo sa ibang yung motorista do kanubo lang bala sa mga tiyempo ginatag sa ila. Sabi na ko ng imuro talin sa east padulong west mo sa lingon pramalit ka di Fortune Town pakadto ka lusot sa Silmon Tribano Road do ka pinalang ka segundo sa ginhatag, no? Pero kung pareho naman siya diring kiti mo lang namin mga pagkakaso kung kaysa maka-aksyon nga nagagutok yung dalan ang mga salakyan sa dalan nga nagapunsok, no, especially sa intersection road kung may mga salakyan nga nagabiting the red light sabi nga nga gagaw nga bisan yalo ang lights na nga sa ilang porsyon kay makaingagaw pa man ko no nagingagaw gid gani kiting resulta kon ka isa nagapunsok ang mga salakyan sa tunga sandalan. Do so far mo na sitwasyon diri sa Burgos Conferential Road anyway diri sa tubang sa Bacolod City Government Center na pangkakasama ng mga baral kahit wala na sa mga ginakayo drama kakson na tapos na ang pagkayo sa mga drainage ang pag-reconstruct abi sang ilan itong sadtong naging kayo galing kiti minakitaan sila nga pila ka mga lubak-lubak para makayang dala ng mga kakson subong wala na
nga makita ang kadra nga mga baral sa dalan na papayagad na ako ng iba na pangkuha ng mga kaaksyon sa aton nga mga otoridad. Ang patol ari kita diri sa tubang sa provincial capital Lagun sining apol makabig brigalay to moderate ang traffic situation na kaaksyon na matamat na nga nagahalog ang dalanon labi na sa tumang salakyan kay kilabanan guro papauli na sila mantag sa mga lugar. Sining hapon maraming panyempo sa palibot ng syudad manayanayang panahon na aton nga kalangitan tinaw mga kaaksyon daw lagi negatibo ng galom hopefully magtayo yon ang maraming panyempo tugtog man sa kagabihon. So far mo na ang pinakalang sitwasyon sa palibot ng syudad sining hapon mga kaaksyon. Sa tuturan nga mga kaaksyon basta mo sining panyempo na maging mahigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghambalan isa lang ang aton gina-endorso sa inyo mag-inom naman ka produkto nga nag-agi sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos. Ini 100% natural, 100% organic na galimpyo sa aton kolon, nagabuling mapa-update ang aton memorya. Kay kung nakinimikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw tayo lang, nakapangapit ka na, healthy ka pa. Rekta sa patol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Dasa. Una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John. Grabe ang palayag sang bata sang ginapatay nga alkalde para sa Calbayog City. Kuning bata amo to kuntanay kaduan sang alkalde nga birthday. No, si Mark Macaction sa interview sang ato sining mother station na DZRH pagi sa 2x2 nga programa. May backup vehicle ang alkalde. Boss, ringon may isa tagi kasalakyan na serbi backup. Ang natabo aksyon na Nelmar, ginsugo atong gasakay sa backup vehicle. Why sila makaupod, why sila matabuan sang nagbinayluhanay sang luthang, kay ginsugo nga mabakal isda. Ulihi nga nag-abot ang backup vehicle, pag-abot nila, damo-damo na sa mga nagkalamatay. Buinas to no? Kung gasakay sa backup vehicle no? Kaya kung nakaupod sila, basi konspirasyon or basi na laki pa sila sa mga nagkalamatay. Ang gingamit nga armas suno sa bata nga si Mark, nga manikuntani ang kantuan nga birthday, sa isa rin amay nga si Mayor Aquino. Ang gingamit nga mga armas makasun, M203 mo, may machine gun pa ya? Oh, M203, may machine gun. Nagahulat lang kuno ini mga gunman sa kilid sang dalan. Kano man bes encounter or dano plastada man gintuyo get pulis. Pulis na nakaengkwentro sang alkalde. Ambal sang bata nga si Mark Macaction. May security aid ang yasa nga papa panawag suri. Nga buhi ya. Amo tuguro ang backup vehicle. Naway matabuan sang tinruhay kay ginsugo bakal isda. Yang isda guro to tilaban-laban dalon to sa birthday party sang bata ni sang mayor mga kaaksyon. Obarmado kuno hambal ni Mark kay hambal sang security isa sa mga security aid sang iya siring papa. Siring niya pulis ang amon siring nga nakaengkwentro kay ang isa sa mga pulis ka nagka-engkwentro, classmate pa sang isa sa mga security aid sang mayor. Grabe no, daumamo man sa PDEA versus PNP nga engkwentrohanay niyo, makalilibog mga ka-aksyon. Grabe nga sahi sang krimen, ini, sundon tariya. Alas 5:24 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik dugang nga mga balita. Pagkatapos kailangan sa di. Okay, sa lawag na to na pag-acknowledge sa mga nagabonitor sa ato sa nga live stream sang FB Live. Si Eleanor Goro watching live. Okay, si Yodi Torta de la Peña Barbecue. Pwerte. Ber? Gapon si mo sa nga programa sila Lula... May gadugang ba? Lula Turing kag Tita Lourdes. Salamat gid ko no. Thank you.
Ami Agostines Varon watching live Hacienda San Miguel, La Carlota. Ambalio di Torta de la Peña, advance happy birthday kuno sa kay Tita Ebony. Salamat. Okay. Peter Teresa Macadaya. Monitor kami si Imo Sari. Okay. Mary Joy Camero watching from Singapore. Araman si Ima Alcuela Kelstrom watching live from Sweden. Guillermo Clarito, gaupod sa imo kada hapon si Guillermo Gimo Clarito. Okay. Marilyn Abarte, pamati lang kami sa Nato Suligen, La Castillana. Marilyn Abarte, thank you. Jaja Castillon, Sabroso, watching from Payatas, Quezon City. Patamyaw, Action Marlon, happy birthday. Sabo sa nga Eloy, Elma Castillon, 65th birthday. Wow, happy birthday. Robert Roma, good afternoon. Abal ni Guillermo, opod sang taga-barangay, Buenavista, Gibong, Pontevedra, sa pamilya sa Ludares. Gabitoya, Sumaldi, Serapio, Katigi, Nabor, Mugar, Rojo, kag Clarito. Maraming salamat, Kathy R. Calatrava, watching from Singapore. Elizabeth Malaka Gamala, salamat kid, Yvonne Buiser, Jan Sharing. Alex Montesa, Christine Menyes Villalobos, mayang hapon. Good news para sa mga ido kag kuring from stray to domestic. Miss Kamanok, dalasa na Sir Marlon, mag-amoni nga ugana. Wala sina bulang. Amal ni Alex Montesa. Romy Agsam, good afternoon. Sa Bilyaran, pa Sir Marlon, hambal ni Guillermo Clarito. Bisang diin lang, istoryahan sa palut politika na patamat Jen S. Always, sir. Si Bea Jonathan, good PM Action Marlon. Election-related crime temprano para Action Marlon, hambal ni Guillermo. Pulis galing ka enkwentro no? Missing counter na iya ang natabo sa kay Mayor nga ginluthang dala sa isa ni duwa ka bodyguard Action Marlon, hambal ni Guillermo. Sheila Lagos, good afternoon. Evelyn ni Pomosero, hambal ni Yodi Torta Action Marlon. Sa ni Lula turing kag Tita Lourdes sa diin na kuno inyo station. Salamat gid. Ari kami sa may ginsang Anblasang Burgos, Locsin. Sa tubang diri sang emergency room sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa tubang da, mayara building da, kag mayara nga tower, ara kami babaw, no? Sa 4th floor gida. Pedrinia Ironman, thank you, approve. G. Rands Barela. Agreed ko lang, asawa ko, Jessica Barila, kay Nanay Thelma kagtatay Pulyon sa Mag-aasinigaran. Si Ode Florence, salamat sa mensahe. Alex Amontesa. Pedrinia Ironman, watching from Barangay Hedobanan Zone 6. Upod ka ko sa ding Eloy, mga Judith kag palalabs ko Christian Mosquera, mga upod ko masing may kag si Tick Boy. Asunjan Diaz ga ugayo ang tingog mo sa transistor radio. Mayong hapon nanda. Alex Muta Saraban. Mercy Marasol Flores, thank you. Paano mag-send stars? Diin na makabay o kon maka-obtain? Salamat gid. Send star. Makutunta din si ako na. Si Action Elway. Suzette Alunan, Marlon Watsing, Hong Kong. Home Alumina, Andy Salodaris. Araman si Pedrenya Ironman. Hambalya, patamyaw ko pamilya Barangay Sikang Airport. Palangga iya ko no, sa may Barangay Sikang Airport. Kay Lola Laura, Lola Mayang, Gamay, Toto, Jerome, mga bata nga si Kit, Borikit, Prinsesa, Hercules, Mariel, Popen, Bolpen, Harmel, Caramel, Gabriela, kag Inday. Salamat kid. Okay, din naman. Sa Marlon, Action Jan Diaz, Action Dale, halin sila sining Lola Turing. Okay, tamyaw yan ako no. Tita Lourdes, maraming salamat. Alis mo sa poor coordination na naman. So very unfortunate gid. Bro LD Araman, watching live, Action Marlon. Amy Esmeralda Dolido from Hong Kong. Aldin Tabian, patamiyaw ko diri sa lugutan sa mga always ka pamati. Thank you!
Don't just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Damo-damo sa mga revelation ang bata sang ginpatay nga alkalde sa Calbayog City nga si Mark mga kaaksyon. Sa interview sa DZRH Arts, ang balya gina-implikar nila ang tatay ko sa illegal nga droga. At may mga nakatimbre man sa ila, may nakatimbre sa ila nga mayara kuno sang grupo nga plano mag-raid sa ila sa nga balay. Kag plano nga magbutang sa illegal nga droga sila sa nga balay. Daw maangot kay politika, no? Mga bossing, nakahibalo bala kamo nga ang isa katasa sang Santon Plus Cafe Mix makahatag Sa balita, una sa aksyon. Ibalawon to una ang detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Ano ba na ang pinaka mayor nga obligasyon sa gintukod nga Task Force Animal Welfare Task Force sa Bacolod? Aksyon Radio City Hall Report. Ibalawon ta detalye sa report halin kay Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon please kabin. Action mo ay nagapalipay sa karon ang mga nagkalulain nga animal welfare advocate diri sa may siyudad sa Bacolod kasunod sini nga pagpapanaog ni Mayor Bing Linaldia sang Executive Order number 13 nga naga-create nagaporma no sa Bacolod City Animal Welfare Task Force Action Namar para makabulig tatap sining mga kasapatan diri sa may siyudad sa Bacolod Action Mark. Hapon gid lamang sa nagwa ang duha ka pahina nga Executive Order number 13 ni Mayor Bing kag lakip diri no sa mga miyembro sang Task Force amo si Vice Mayor Sid Familiaran ang co-chair kag Vice Chair naman ang City Veterinarian Action Mar. Mga members diri amo ang Bacolod City Police Office, City Legal Office, City Health Office, City Engineers Office, Public Information Office, kag Volunteer Animal Welfare Groups kang isang Project PH kag portion na Project PH Action Mara. Ang talatapan ni Executive Assistant Ernesto Pineda magasarbeng Secretariat sang Task
task force, no? So, ginpahayag diri ni familyaran ng co-chair no nga lakip diri sa mga concern among pag-edukar sa publiko nga mga responsable sa pagtatap sa kasapatan action bar. Kag ining task force sila may niyang magabalay kag magapatuman sa mga polisiya action bar para sa welfare sa mga kasapatan diri sa may syudad sa Bacolod. Ang Back Project PH or ang Portion Project PH nga Animal Welfare Advocate nag-post action mar sa social media sila sa Facebook page nga pasalamat bangod wala na sang gunshot, no? O kung hindi na pagtiruhon ining mga kasapatan nga ma-rescue abis ang syudad ibutang sa dog pound, and after pilakad daw nga wala sang may ma-claim supposedly ini sila ang ipaidalom sa euthanasia pagi sa pagtiro o galing bangod man sa nga panawagan ka mga animal welfare advocate ginpamatian sang syudad ang ila sining plea kag pangabay rason nga gintukod ining task force action march. No kay Vice Elsie Familiaran wala pa makakonvene ang task force kag sunod siya once nga makasapol na sila dira mahibaluan ang mga development kag plano para sining sitwasyon man mismo mo dito sa bay Bacolod City Dog Pound sa Barangay 35. Arin tingog ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Wala akong kakumbin ang task force. In coordination sa ating mga dog lovers. I think sa PAW yung group. So, wala pa man kakumbin ang mantaon natin. Animal Welfare Act pala. So, I think ay naman ang concern nga educate sa public. To be responsible pet owners. The usual Filipino style of raising or with dogs is pabayaan, you know? So, that's bad. So, hindi ba? So, ang bawat kita mong kung makikita sa government side, kung mag-stray dogs, kung wala siyang ma-adopt yan, kung sila kill ka na, no? Action more portion din lamang sang palayag sang co-chair sang task force si Vice Mayor Alcida Familiaran iyaman sinigagin palayag nga sadto may sign siya ka ordinansa nga gin-offer do regarding man sining mga kasapatan or stray dogs nga sunod si Action Mar under the existing city ordinance kung ang imo sining balay wala sang gate kag kung may plano kang mag-adapt sang ito hindi ka dapat pagtugutan para hindi bala magliwat-liwat ining problema angot sa layaw nga mga kasapatan. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action Dale. Ang dugang alegasyon sa bata nga si Mark Aquino, bata ini sang Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino nga ginpatay kahapon. Siling niya mga pulis taran ang nagka-enkwentro sang grupo sang iya siling amay. NBI NBI ligasping ila siling ginahulot nga mag-imbestigar sa siling krimen maka-aksyon. Bati hambal sa nga bata budlay na nga pulis ang maimbestigar, pulis pa nang ka-enkwentro sa iya siling amay. Nabutang subong ang kwarpo sang PNP, no? Sa sining mga balita naman ho, kag nabutang naman subong sa hindi maayong imahe naman amat-amat at tandi nga nagbalik ang pagsalig sang publiko sa PNP. Ang bata nga si Marty nagapangayo na sambulig kay Presidente Duterte sa investigasyon. Nagapati sa mga ka-aksyon nga may angots politika ay gining krimen nga pagpatay sa sininga amay. 2022 ang politika ho, ang eleksyon ho, Mayo. O kabay pa nga dyan ang madugangan ang di basta-basta nga mga krimen nga pagpatay diri sa Pilipinas.
Alas 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes na balikan ang ato sa patrol, bubo ko lang anay, ikaduwa nga ba sa ato sa mga commercials. Pero, importante ini nga pagibalo sa inyo, importante nga mayara sang vitamin D3 ang ato sa lawas. Vitamin D3, way kamo sa iban nga pilion, Life Extension Vitamin D3 sa Life Extension Philippines. Stay healthy. Tres. Ang report sa patrol sa ato sa nga pagpanumalik. Standby. Sa dugang sa nga pag-analista sa ato sa nga live stream. Okay. Si Bro LD watching live. Arama si Amy Esmeralda Dolido from Hong Kong, Ruth D. Kuzawa, Chamarlon Gupian, Marilo Kahilig, good afternoon. Alvin Tabian, patamiyaw po dari sa Lokotan sa mga always ka pabati. Yudi Torta de la Peña Barbecue, okay, salamat gid. Porte nga ngalan, no? Okay, arama si Giali Carion, Rotiga, Ortiga. Good afternoon po, Suli. Salamat kita. Melvin Peñafiel, Jocelyn Joan Gabales Goliman, watching live kami di great ko lang gali kay Mr. kag sa mga bata ko, Jan Des, kay mama ko, Merly Janelle, kag sa BBG, Jayden Braille. Salamat. Aldin Lowe Himuti, watching from Linawon, Kawayan. Okay. Marites Hisuna Gatoteo, dari sa Sonata Residences, Villa Angela Subdivision Phase 2. Kadamo sang mga stray dogs. So, isa man na. Damo ko no layaw ng ido to. Dito sila sa nga area. Salamat. Balikan tayo bandugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas. Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin... 5:48 Panyawan herbal capsule with mangosteen. Amunin ng na tipo ni aksyon na John Diaz sa oras ng alas 5:50. Aksyon John, sa balik nga report please Kevin. Sa National News Mar, nagladog ang balita sa itong Domingo sa nagpatagayon sang pagserbe sang search warrant nakatapos ang kapulis sa mga puloyan kagang ginatiniran sa pila ka mga aktivista grupo sa Southern Tagalog. Kag may angod sa reaksyon Mar nagpagwa sang personal statement abi ang bahin sa Karapatan Negros sa pila ka mga progresibo nga grupo sa Negros Occidental nga nagapamato o nagapakamalaot sa tikang ginhimo sa mga kapulisan ni kay tapos napatay ang ang sab ka mga aktivista grupo ang Activist Action Mar kaging ka pagdakop sang anom kay iban pa nga mga persona nga nagtuan
dito sa ginatiran sining mga subject mismo sa operations ng kapulisan. Kaina action mark, maling kahapon tuptub kaina nakabaton sang pila sa mga death threats so kung pagpamahog sa ila kabuhi ang napulo ka mga lideres o kung miyembro sa pila ka mga progresibo nga grupo diri sa Negros Occidental. Sa atong nga pagpaking-angot sa Secretary General sang Karapatan Negros nga si Ma'am Clarissa Dagatan, iya siging kumar nga ila mismo nga public information desk. Amo na nagabaton abi sa mga reklamo, nagapayo sang bulig kag iban pagid nga mga impormasyon gikan sa publiko sang isa ka text message gikan sa wala nila ginhingadlan nga persona o kung wala nila ginpalayag nga numero action mark nga nagasiling nga ang isla ako ng mga lideres kag miyembro sa mga lista nga grupo diri mismo sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang sunod nga target sang operation nga patigayunon sining mga grupo action mark. According diri kay Dagatan nga dito sa listahan may ara nakabutang pulo ka mga pangalan. Ang nakasulat rin sa text message mo sining the next target sang ilagin aligar kill program ang mga masunod Ivor of Bacolod Negros Occidental, Butch of Bacolod Negros, Erning of Bacolod, Clarissa of Bacolod, alias Tatay Oge, kagang I o kung one I wife sang Bacolod, Berting of Bacolod, Christian sang Bacolod, Ipi sang Negros Occidental, Daryl sang Kabangkalan, kag Roque sang Bacolod. Nakabutang man sa text message kay ni ang nalista sa ginatawag nga kill program action mar. Kag ginparehag man according diri kay Dagatan nga nakabutang kung nahadlok na bala ang mga aktivista diri sa probinsya sa Negros Occidental bangod sila na ang sunod nga target sining pagpangatake ngaymoon sining grupo action mar. Pagpayag diri ni Dagatan nga actually sila nga duwa sang iyang bana nakabato na sang pagpamahog man kon death threat tinirik din nga tuig 2020 mga bulan sa Setyembre pilaman ka bulan matapos sa ginluthang ang isa ka lider sang grupo kag makabig-abing aktibo nga aktivista diri mismo sa Negros Occidental nga si Zara Alvarez dikto sa bahin sang Eroreco Subdivision Barangay Tandalagan syudad sang Bacolod Action Mart. Pagpatag diri ni Dagatan hindi ni siya simple kuno nga pagpamahog para sa ila bangod ang kakatabo kung sino ang yara sa listahan sining mga grupo sila man action mark ang ginaluthang pinabi ka mga tinion o mga binulan makaligan niya ginpagwa ang listahan. So kung diri kay Dagatan iya ginapanawagan ng publiko nga dapat agid kag mag-ugyon ilabi na subong nga panahon nga nagalapnagon ining mga karakasan kag iban pa kag taton ang pagpangabuso nga giniligar ginahimo sang gobyerno nasyonal sa idalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. According diri sa legasyon ni Dagatan ang yara sa likod sining pagpamahog kag katabo subong sa hanay sa aktivista ang mga kapulisan o kanang Philippine National Police kag Militar Action Mar. Yari si Clarissa Dagatan sa atong interview. Nag-coach kami sa pagpumatay dito sa Southern Tagalog. Ni Shete, pagkakataon ay inang natako. Tapos, pagkahapon, forward, ay dito pa kami, naman sila sa PNSX dito, nga nag-unod na ini ang mga listahan sa mga tao nga nag-target nila para sa field program, no? So, pagkakagapon, pagkasunod na daw, another section naman niya, nga nag-ahambay nga si Jude naman ang ilang target niya. Makinig nila. So, nagsanod ini actually na pagpamahog sa amon kag tinagdalista ini sa mga history para nila budsutan nila na sa video so daw nila mag-inol on social bayan ikan pa, no? Kami no? So, people sa amon niya funny, no? So, bakit hindi si Mapipina ang ginaugaran nila hindi man ipag-usa po ang ito mag-energy kung ginaugaran nila. Saling, punto nga hindi simple na pamahog kundi nagkakapatay yan, no? Kasi hindi nila. So, kami, ikaw na may salaon ang important law ang police sa PNP ang mga sa PNP hindi wala na sa iban para may tutupo nagsusukitusyon sa magpapanish mo sa mga political activists sa mga dissenter. So, di ka ba hindi at ang destination actually sa the 30 October ay nagtawag niya na sa tagalog niya ako
nabatian si Clarissa Dagatan, ang Secretary General sa Pata Negros. Gintingwan naton makuhaan sang statement ang gabahin man sang militar may angot sa ligasyon nga ginpagwa sang Karapatan Negros Action Mar nga ginaligar ayara sa likod sining mga pagpamahog kag pilabi nga mga seryes ang pagpamatay sa mga aktivista nga grupo ang hanay sang militar. Ang dugang nga update development sining mga kaaksyon may kangtanan sining issue abi bantay sa mga kaaksyon diri sa gihapon sa Aksyon Radyo. Pero sa tutaran ng kaaksyon subong nga panahon ang COVID-19 nga balatian aton sa gihapon ginakabalakan pabakuno ng resistensya Production John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Yari na ang pinakabago. Ko 58 iban nga balita way tabalabutan tutok karon sa Action Farming Line alas sa 7:09 sang gabi with Action na Brian na Morden. Ini nga bakahin dala sa aton sa kalwan sang Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. sa mga nagpadala sang dugang nga mga mensahe sa ato sa nga live stream iban way tabalabutan no. Si Krisha Blas, good PM. Si Alex Montesa gapa tamyaw pa sa Family Ramirez, Barangay Granada, Alangilan, nag-upod man. Okay, araba si Mylene Galino, Guillermo Clarito, Hambalya, maka-adapt, pwede pa tada maka-adapt sa gido sa City Pound. Sino ang pangitaon? Tagpila, magawad kay Raido, salamat kada Ido, salamat kid, mangkotod tara. Rosalio de los Reyes, good afternoon, watching live. Sin Clark, Chichi, Samsam from Progreso Bidalbagan, thank you gid. Agbumon, Biwon, Raman, okay. Sige, pinatyanay wala na sa katapusan sa Marlon Habal de Guillermo. Sige, Iban, thank you gid. Punto alas 6, magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon